Panawagan ng ganyo ni Msgr Meriton Oso ang mga nagareklamo batok sa korupsyon nga magpangisog kag magserbe bilang testigo kung maipasa ka nga kaso sa ombudsman. Ginpahay gini ni Msgr Oso matapos ginpakigbahin sa iya nga homily nga madamo nga mga pumuluyo ang nagpalapit sa Haro Archdiocesan Social Action Center o kun JSAC kasunod sang trillion peso march. Sunod sa JSAC Director lakip sa gindangop nga reklamo sa iya amo ang mga masunod. Una, palpak nga merkado, palpak nga taytay, palpak nga eskwelahan kag palpak nga mga health center. Ikaduha, ghost farm to market road nga mahimo man suno saya matawag nga farm to pocket road o kon farm to cockpit road. Illegal quarry, ara man ang AX nga bugas lang ang nabaton, wala na sang cash. Yara man ang abusador nga punong barangay, yara man ang mayor nga diktador kag ang Bureau of Internal Revenue field audit. Matandaan nga ginsuspend sang Bureau of Internal Revenue ang tanan nga field audits kag related operations lakip ng pagpagwa sang letters of authority kag mission orders bangod sang panawagan sa mga senador nga mag-imbestigar bangod sang ginaaligar nga korupsyon kag pagpangabuso sa sulod sang ahensya. Ginaduso man sa Senate Blue Ribbon Committee nga mag-imbestigar sa ginaalagar nga money-making scheme sa sulod sang BIR. Tapos bala trillion peso march. Damo-damo ang nagkadto sa akon office nga nagareklamo parte sa korupsyon kag sa ila local executives. Abi nila, ombudsman ako. Ginasingganan ko sila, hindi ako ang ombudsman. Pero buligay kita, pangisugin ninyo by being a witness, kay iakusar naton sila.